nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kagang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. At Bacolod. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, tawga na ako kay Emma. Nagapanoigon sang 40 anyos. May anak, kagang iya amay, isa ka pare. Wala ako makapadayon sa akong pag-eskwela, bangod nga pigado lang kami. Ang pangita sang akon amay, remedyo general lang, kag masakiton pa ini. Gani sa nakatapos ako sang high school, nag-untat ako sa akon pagtuon, kag nagbulig ako sa akon iloy sa pagpanglabada. Dibutada ang akon iloy, kag wala kami nagapalat sa pagsimba, kag sa kun ano nga selebrasyon sa simbahan. Kag ako, volunteer bilang church worker. Kag isa ka function sa simbahan, nakilala ko si Padre Vic. Gwapo siya kag lamharon pa. Agod mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay.
misa. Magwa na kita. Karon na lang ta magwa Mapasulit anay kita. Oh, mapasulit sang ano? Sang misa eh. Ano? Ay nga mapasulit pa kita. Para sa ano na, haw? Nard, nagwapuhan gid ko bala kay Padre Vic mo. Do sa hindi ko ayawan magtulok sa iya. Ano? Ay hala. Pare na siya ya. Hindi ka magsiling na-crush ka sa iya. Para crush. Do sa artista siya no. Ay nakapuya na kuya sang luhod Magwa na kita Ay karon nang bala. Ay, sige na lang gani. Basta pagkatapos ang misa, magwa na kita ha. Oo Hindi ako makatulog. Hindi madula sa akon kaisipan si Padre Vic. Kag samtang nagamisa siya, kinatulok man niya ako. Ay, nag-crush man ayan siya sa akon. Apang, nga naluyag ko sa iya ya, kay pari siya. Nga wala ko yung maluyag sa iba niya lalaki diri nga kaupod ko man sa church. Ay, ambot Kung nga si Padre Vic kijaya nga ako naluyagan man. Oy, Padre Vic, do sa maano na ako sa imo Diri lang ko mapungko sa idalom sang kahoy Basi pa lang kung makaagi diri si Padre Vic. Kag magsugilanon siya sa akon. Emma? Wala. Si Padre Vic? Siya kid. Good morning Padre Vic. Ano ba lang ginabuhat mo diri? Kuan. Ginahulat ko si Narda Nagkunsabuhay kami nga diri kami matabuay sa seminaryo. Malakat kami father mo. Makadto kami sa Banwa. May baklon kami didto. Amo gali. Uy. Kaangayan gid sa imo sa blouse mo nga pink. Bagay sa imo. Salamat father. Emma. Masugilanon na kita samtang wala pa si Narda. Anday ka, mapungko ako sa tupad mo Father Vic, mamangkot na ako sa imo Ano ina? Nga nagpari ka? Halin sundyutay pa ako. Amo na sininghandom ko. Ang magpari. Ay, nagpasugot man balang mga ginikanan mo? Gusto ganin nila nga magpari ako Kaya kung tigbalakasyon, nagabakasyon man ako sa amon. Amo gali. Ako naman ang mamangkot sa imo, Emma. Ano ina, father? May boyfriend ka na bala? Wala. Nga man. Matahom ka man Wala ko maluyag sa ila, father Kaganong ginapangita mo sa isa ka boyfriend Ang gusto ko, mabuot, gwapo, kagdason, makadyos. Mugali. Maayo naman. Kagabay pa nga makakita ka sang boyfriend nga pariyo sina. Padre, makakita pa ayahan ako sang amo sina nga lalaki? Aba, oo. Makakita ka sina. Magpangamuyo ka lang. Magdibuto ka kay St. Jude.
Diyos ko. Itugot mo man nga maluyag sa akon si Padre Vic, ay. Crush ko gid siya mo. Do sa mapatay ako sang luyag sa iya. Ano ayan kun mamadre man ko? Maluyag ayan siya sa akon. Nalipay gid ako sa masugilanon ko si Padre Vic. Kagin pangamuyo ko gid sa mahal nga Dios nga maluyag man siya sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Emma, imbitado kita sa parokya ni Padre Juanito. May seminar nga buhaton dito 3 ka adlaw. Kagluyag ko nga mag-upod ka mo nga mga workers dito. Diin ang iya parokya, Padre? Medyo malayo ato sa konsaran sa bukid. Pero malinong, kag katahom sa nga mga lugar. Gani dito hiwato ng seminar. Ate, sige Padre maupod kami. Nga 3 kagin kaadlaw dito. Pasi ko na nung matabo dito sa imo. Maupod kami nga mga workers, Nay. Kag isa pa, ara man si Padre Vic Siyang maatipan sa amon dito. Magpauli ka dayon ha. Madamo bala kita sang ulobrahon. Oo, Nay Diin kita matulog. May nahanda sila nga bahay kubo nga tulugan naton. Lain ang kwarto sa mga lalaki, kag lain man ang mga babayi. Ay, ang mugali. Oo. Nard, kanami diri no. Ang ilan nahimo nga suga, among mga putyukan nga nasulod sa garapon. Oo man, kanami no. Natulugan na si Narda. Mahamuok ng iya pagtulog. Manaog ako diri sa bahay kubo Makadto ako sa kwarto ni Padre Vic. Patod nga makibot siya kung makita ako mo. Nagsulod. Oh, Emma? Ikaw? Oo, Padre. Kuhan, gindalaan ko ikaw sang kalamansi, Diyos. Mainit pa ini. Kag makatulog kasi ni sang mahamuok. Salamat gid, Emma, ha? Ka madinumdumon gid sa imo. Wala kaso, Padre, Kuhan, hindi ako makatulog Gani naisipan ko nga magkadto diri. Padre, gusto mo bala nga masahion ko ikaw? Masahion mo ako? Nga, makahibalo ka bala magmasahe? Oo. Makahibalo ako, Padre. Si tatay gani, ginamasahe ko man kung hindi siya makatulog amo bala? Ate, sige, masahiya ako.
Ate, oo padre higda na. Kay masahion ko ikaw. Wala na diri si Emma sa tupad ko. Kagkaagaho na ini. Din siya nagkadto man. Ay, base ko nagkadto siya sa kusina. Maapas na lang ako sa iya. Ay, wala man di siya sa kusina. Anika, magawa ko abi sa idalom. Si Emma. Nakita ko siya nga nagwa sa bahay kubo nga ginatulugan ni Padre Vic. Hala. Dito siya nagtulog. Ara na siya. Nagapakadto na siya diri. Emma, diin ka maghalin? Ba? Narda? Ginpangita ako ikaw. Kag nakita ako ikaw nga naghalin sa bahay kubo ni Padre Vic. Dito ka nagtulog? Oo, Narda. Ano? Nag-ano ka mo? Inaya lang ang tingog mo. Dali sa sulod. Kay sugiran ko ikaw. Narda, ginmasahe ko siya. Sang hinali lang. Ginhakos niya ako kag ginhalukan. Nagsiling siya nga ginahigugma niya ako. Kag Narda, natumad gid ang madugay ko na nga ginahandom. Ginahigugma man gali niya ako. Hamak mo ina. Kag dason, nagsiling siya nga didto na la ako matulog. Apang Emma, pari siya. Kag sala ina. Dako nga sala ang ginbuhat ninyo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Ang oras ay netid sa inyo na